Mga kapuso, lapsang nga babaye ginbilin sa higad sang dalan sa barangay San Jose, Roxas City. Nagbilin sang lapsag wala pa natumod sang kapulisan. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Naputo sa lampin kag nasulod sa karton. Ini ang sitwasyon sang lapsag nga babae nga nasapuan sa higad sang dalan sa barangay San Jose, Roxas City, las 4:20 Martes ang kagahon. Sa panaysayon sa kanay barangay kagawad sa kapulisan, una nakitaan ang karton sa guwasang ilabalay sang kaupod sini sa pulian. Ihaboy na kuntani sang kaupod sini ang karton sa paghunahuna nga basura lang ini. May lapsag galing nga unod ang karton, apang wala nagahibi. Yung pasulod niya, ini ako na tipurahan niya nga, man mabugat kag mainit-init, no? So, na-discover niya galing nga bata ang sulod. Pag-ubunag ang lapsag suno sa kapulisan bangod may pusod pa ini, kag mabasa-basa pa. Gilayon kindala sa ospital ang lapsag kag yara na ini sa maayo nga kaimtangan. Ang emergency response team na nurse, amo ni siya ang nag-perform agad nga utdon ang iya siniyang umbilical cord. And then in-transport dito sa may Roxas Memorial Provincial Hospital. Parayon pa, ang pagtumod sa kapulisan sa Iloy nga posible nagbilin sang lapsag. Kung legal na ang pangidaron sa Iloy, magapangatubang ini sang kaso kriminal. Ginatapsubong is the BHW, may mga sunding or clustering niya doon ng mga BHW members ng barangay. Okay. And then sila man mismo, nag-monitor sa ilas ng mga households kung sino ang mga nagapusong o ay nakabata. Parayon man ang backtracking sa kapulisan sa mga CCTV video sa lugar, agud matumod ko nang nagbilin ang residente sang barangay o kon pangayawa. Upod Kirumel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.